Kag sa good vibes, porsyon sang sementado nga alagyan nga naguba sa nga baha sa Barangay Vista Alegre ang tigayon nga nakaayo na sang mismo mga nagbinuligay nga pumuluyo sa lugar. Yari ang report. Nabalakang pila ka mga residente sang Purok Kawayanan sa Barangay Vista Alegre sang maguba ang sementado nga dalan nga nagaangot sa overflow tugas ang pagbaha sa nagligad nga Sabado. Temporaryo man nga hindi maagyan ang dalan. Gani ang pila ka mga motorista ang naga-detour na lamang. Tungod ban sang peligro nga sarang matuga sa mga nagapasimpalad na mag-agi sa overflow, na desisyonan sa mga pumuluyo nga sila na mismo magkaayo sa naguba nga dalan. Imbon kami ng mga pumuluyo di sa Purok Kawayanan tungod sa mga kabataan man mga kabataan ni nagapansing mga bato kabulig ban. Di mapamawan mo sila. Tungod ba sa mga driver man na nagabulig sa amon nga pangayo kami donasyon bisan pila-pila lang. Nang footbridge nga di na ginhimo namon. Tungod man sa pagbinuligay nga kwan nga nahimo namon tungod sa kabataan nga pag-agin na di delikado. Pila sa ila nagtipon sang balas sa kilid sang malapit nga suba. Ang iba naghatag kang nagkolekta man sang donasyon para ipangbakal sang semento. Pati ang magagmay ng mga kabataan ang nanghakot man sang bato para makaayo ang dalan. Ang barangay ang nagdonate man sang sinako nga semento nga among gingamit sa mga residente sa pagtukod sang temporaryo nga alagyan. Malapit isa ka semana sila nga nagbinuligay. Tubtob nga liwat nga naagyan sa mga motorista ang naguba nga dalan. Lipay man nga natayo na may bago naman nga dalan. Ano ka importante sa imo yan? May access ka din? Layo ang ginabiyahe mo? Dram lang sa sa Vista Verde. Gobra ko. Construction. Kulain na nga may... Oo. Malibot kami sa baba, be. Delikado man to daan sa piya. Kay taas. Ay ti may payong ko Do hindi ko pwede ako kalipay na dahil mo na yung pina. Kung pina. Silig mo sa mga pumuluyo na nagbulig man sa inyo? Ay ti kapasalamat ko kay kung ako lang kung may sila nga sa likod ko kung ko si Mimo kaya mo ganda nga mga makorporate bisan amo na kami sini pagabing ligay hindi daw maiwan ng panamon sa Ginoo Ang overflow among alagyan nga nagaangot sa Barangay Vista Alegre sa Abada Sky Relocation Site sa Barangay Granada. Importante para sa mga pumuluyo ang alagyan. Amo nga ginakalipay Manila ang nangin bunga sa ila paghugpong kag pagpangabudlay sang makita nga hilway na nga nagalinabay ang mga motorsiklo, tricycle kag iban pa nga nagatabok sa suba.